Pag hindi mo ito papasiret sila bumurli sa aton, amo ni sila yung mga size ng mga pyrotechnic devices. But and so on pag bumurli actually kadamo gid sa mga possible din nga mabaligya no. Kag mga nakalaylanan din nga mga size ng mga pyrotechnic devices bumurli. So Sa una, ganito, may mga Osama Bin Laden na paya Bombo France. May yes, mga correct. Yolanda, may mga Goodbye Oo. Philippines. Mukha na mo ning gamito mo mga goodbye kagid mo. Grabe kini Bomberlin no kay ang mga size sa mga palupok tam-an ni Bomberlin kadagko no. Tam-an gini Oo. ka destructive bala kay ang isa pa lang niya kadagko pa lang kadagko Bomberlin pag sindi mo na lapit sa may puste mo nga puste niya mapunder na yan tugas ng puste mo na kadagko nga mga palupok. Gayuho No, bang so, duta sila? correct gatay o gini Bomberlin ang agi sila no. Pagka delikado gid na sa mga ano bala sa iyaning nga diameter bala ang iyaning pero sa paglupok bala Bomberlin. Oo. So, ito medyo delikado ang muna nga size sa mga palupok, no? So, kung perlin subong, dire natong bibisitahan, dire actually, dire mandalingaw kita dire, ikadamo, dire sa nila yung mga display ni sir nga, mga masamay lang mga pasiret, kini Bumberly, ang iban dire, kaya we know naman, no, may asa manipid sa layi, nga may mga regulations, git, nga mga palupok, nga masamay nga ginabaligya, or possible nga mabaligya, sa publiko, Bumberlin. So, subong, ari kita diri sa may, actually, Talisay Park Trackers Association, na diri ilang Bumberlin, ilang asosasyon. Okay. Nagsubong aga, ito man makaupo ng ilang presidente, no? Yan si Sir John Mark Tan. Actually, Bumberlin, yan subong diri nga, baligyan, ato diri nga ginasindugan, no? Kag subong, ari man diri sa sato na to part. Aha. So, ato man ni Bumberlin, sigyaw, June Mark. sitwasyon. June Mark, no? Tan? Yes, June Mark. June Mark Tan, Bumberlin. Okay. Yes, kaga ato man din karon kag kamusta ring ilang presyohanay pala no. Kaga ang sitwasyon rin nila subong bilang mga firecracker vendors. Bumberlin so ari sa upod naton si Sir June Mark Tan Bumberlin. Sir, good morning. Kang Merry Christmas dira sa mo sir no. Live kita subong sa Bombo Radio. So sir, kamusta subong bilang mga firecracker vendor sir? Sa subong daw way pag-ibang kay nabon kay sa kwan. So, abang dili na parang highlights niya daw 30-31. Oo. Ang sa subong daw, nakagawa pa daw ulat subong. Oo. Kaya wala na nakabinta, pang gasto-gasto lang na. Pero sir, isang sano, lagi ka mo din nagsugod set up Siyang 22. sa 22. Oo, siyang 22. Sa 22 na, no? So, sa may mga, si Fran, ano nagali? Yung structure naman, yung mga isang kwan, 14, o 14. 15, okay. Ang bagyo. So, balik sir, pila ka po kabilog? Pila diri ang imo nga mga members sir, sa inyong association, sir? Kung kami kabilubidusin, sa 40 sa 14, may duwa to Talisay. Diriya, dual abay, medyo 12 lang natin. Pero ang Talisay Firecrackers Association, sir, mga pila naman kamo katuig, sir? Dugay na kami, 2000, 2000. Year 2000. So, balik subong si 21 years na kamo. Oo, sa plaza pa kami, tapos sa transfer kami din, para mabutang bala ang designated yung sakto. So, balik sir, sa sano, lagi kamo diri nga ginbutang ang inyo git nga pwesto diri. Pag-transfer naman dito, 2015, 2014, 15-14, amang 14-15. Pero subong sir, no, 2021, kung ikumparar mo sir ang sa nagliligad nga mga tinuig sa pagbaligyan ng ini nga mga palupok o mga pyrotechnic devices sir. Subong ko ikumparar mo sa una, dako gid man ang pagbago sir. Oh, actually, ang isang una, daw ay paman, daw dako ang diferensya. Kaya yung sa subong, daw may seminar na. Okay. Oo, tapos daw ang diferensya sa una bala, daw nakita na kag malikawan, daw nalikawan na bala ang hindi bagay, ang bata na amo na hindi pagbaligyan, hindi na ng bata pwede sa Chusco, sa mga minor de edad. Tapos ang gina-require pa din, ang sa amon na seminar sa national, na ang pariyo ng mga pikulo, damo journalista mga kabataan. Automatic yun, gidula ito naman na yun. Why hindi kami nagkabligya? Kasi magbuba man amo para buyan para tuig sa amo lang mo. Kaya kung anong gina-require nila, amo na ginapalo naman. So well, at least sir, no, ang LGU sa Talisay,
ginasapol gi kamo every year at least kamo diri balik naman sa pagbaligya, sir. Oo, siyempre kay isa man ang napasalamat na sila. Kaya nga, gitagaan lang nila relocation. Tapos, kami man, daw, naninguha mga nag-unity kami, pati ang fire ng mga inspection, daw hindi na magproblema. Kaya kami mismo negosyo naman, kami man gadipinsa, kaya amo ni mo. Kamo na karoon may kwan kami, hindi pwede may doon sigarilyo, may kwan kami, do safety kami Tapos, siguro naman na sa among pero sa mga illegal, huwag kami illegal, ibalik mga drug po, mga kwan lang. Ang ginapalo lang namon ang na-require. Pero ang mukha lang ko kabalo, ang sa subong nila na gina-require, nga na may bawal ko, no? Pero para sa amon, daw pasado man sa UN0 to. In Lord. Oh. Tapos sa siling ng ng daw bago, siyempre may others. Pero gapalo tayo sa UN0 to. Amo mo lang natin. Why not? Parin sa mga pirates, mga kasiris mga bataan. Tapos sa presyo naman meron doon. Nubo presyo naman dito sa kan. Ma'am Marlene? Pwede lang ka mo makaisol-isol gamay. Ay, para sige lang. makapatunga. Sir, dali lang kita, sir. O, sige, no? So, sir, pero ang inyo, diri, sir, nga mga, kamusta man, diri, sir, ang inyong association? Kamusta man ang inyo, diri, nga mga members, diri? Okay man kami, unity kami tanan. O pa, in case kami na subong nag-open kami, kagapon. For example, karon sa subong niya, in case ka mag-open buwas, kami dungan kami na. Tapos sa gabi mapapayros kami, ma-open salbo kami. Kung silingon, ang tanan mo din ng mga suki, nga talisay nun, sila mismo kabalo ng buwas, ma-open na kami. So, hindi ka mo tanan open? Oo, ang mayara man iba nga, masin maliit. Oo, kapag-himos pa man kung ano. May mga negosyo mga ibang amo niya pag amo na natutukan, amo ka lang na dayo mo. Hindi, doon kasadya. Yun ito kami tanan, pagkuhan mo na, may budget kami sa Pyrox naman, nga daw tag 750, everyone sa amon. Bali, divide mo sa 12, kami sa 12, iba ka naman na Pyrox, amo nang ginakuha naman open salbo, pagkagabi. Tapos makaon-taon kami din. Kami mo yung sadya sa amon din. Oy, Mahigit. So, well, at least, sir, di kamo rin nga mga members dito doon nagka-ugyon din kamo tanan. Pero, sir, subong, ang na-mention mo, 12 kamo tanan ka mga membro rin, no? So, tanan open na inay? Open na subong. Open na din. Mga oras kamo din, sir, usual nga nag-open, sir? Siguro man na kay, for example, karon di, sa aga pa kami. Kung isa may harap man mga majakpatan mo lang makagi, mga abroad lang. Okay. Oo, mabakal ako daan ka doon, temprano pa ni. Sa 31 na, gutok na. Doon na pala, kuha lang. Paswerte-swerte Kag isa pa daan sa inyo, daan niya nga pwesto. Para kitaan sa igad ng highway, kitaon dito. Oo, tapos ang amon diya, ang sa highlight na yan, may mga fire na kami din, may police, may tanod kami din. Tapos sa personal namon yung every church ko, may dua kami katao nga look at personal namon nga mabantay di hindi matakyan nila bakal sila layo pa. Amo at least pala sir dang Bomborly, no? Masiling bala naton balang ang inadri nga pwesto do ka secure may kay makita bala naton. Especially Bomborly sa may footwalk, gidri bala sa igad sang highway. Dumay kudal, no? Mga baral na sila Bomborly. Dumay kudal gid sila ya Bombo France. Amo ning cyclone wire. Yes. Actually Bomborly do net lang gid man ni siya. No, net lang gid siya bala do fishing net bala, no? Oo. Nan, amo na siya Bomborly na purpose na gali, no? Isa pa kita sa mga threat man diri Bomborly, no, kung mga possible ding nga mga circumstansya nga magalunta diri sa ilang balaligyaan. Kaya dahil sa highway, may mga irresponsible man din nga mga nagapanigarilyo. Sabi nga gaboy lagi sa ilan nga cigarette pot, bala nga way pa napatay ding baga. Kaya sa nalang nga ginapilak ng Bomborly, may amo ni purpose gali sa ilan nga mga net nga ginabutang gid mismo sa igado barrier bala Bomborly, no? Para maging safe diri ilang nga pwesto. Kay mayo gid kay at least kun may magwaslik ka dira opos, may harang bala mo Andro. Yes. Amo gid Bomborly, no? May tabon gid siya kag
Na-mention to kay Nene Sir June, may mga kabulig man sila bala nga kung gabi, kasi pala hindi pa natin mapaktan ang iba rin ng mga toyo sa iba ng mga kawatan, Oo. kasi mga bungkal sila bala, no? Kung mamukas ang ilan ng mga blaligyan. So kung gabi, Pero, dira sila gatulog. hindi ka ba Sir June katulog? Oo, dire. Ginatulugan din. Okay. Oo, sagwa kami katulog. Plus kita diya. Sagwa lang katulog. Okay. Pero Bomberlin, subong abang na rin ilang sitwasyon, kaya may pila naman rin ka mga nagkapadulo para magbakal. Pero subong dito, hindi kita man siya tanto ka damo, bilang sa mga buyers. Pero subong sir, kamusta ang inyong baklanay diri subong sir, sa inyong mga pag-observe lang since December 22 ka mo nagbukas? Oo, sang gapon, so nakabinta-binta mo kami daw, uro daw na 7,000. Ang kagapon, daw uro, dira na. Mo. So, ikumparar mo sa una sir, do indicate tanto kabastog ang baklanay, no? Amo mangyapon kay ang tao daw ay managbinyar. Kay sunod gadyo pang COVID man to nagigat. Pero ang tao daw balita kanami daw tradisyon na nila nila. Naandan na kada tuig mo. Ang amon diya nagapangamoy ulo kay na kabay pa tanin ako ubo sa stock namon. Gani man. Sige, Sa katuig isa lang mo. pero sir, speaking sa imong mga stocks dire, din ginihalin sir kining nga mga palupok sir. Ako ni siya ni sa budiga ginalin. May mga kwandid siya. Outside Negros. Oo. Kay Bailon, daw presidente, no? Sir Navarro Bailon. Hindi ka na. Sa pwede Negros nang ni. Oo, sa Negros ka na. Ang initanan nga mga product. Oo, ini yung mga product. Okay ka man nagdakuha sa iban pagit. Why na, hindi na kami ito kalabot, ito layo na to. For lokal na lang. Amon sa buong niya. May pautang, kiutang kami. Pero ginapili lang. Pero sir, sa kapital mo, sir, estimate mo mga pila ginatibat sa kapital. Ang napagawa ko nga kwarta, ang sa akon lang ya. Okay. Bobo France? Okay, sige. Upo nato ni si Sir Jun Marcatan, ang presidente sa Talisay City Firecracker Vendors Association. Momo Andrew? Okay. Kaya at least wisa na kapon medyo na okay nagawa ang balik. Sige, Momo France? Sige. So kani sir, ang emote to sa kapital mo. Ang sa kapital, for example, di karon 60,000. Kaya kung isa daw mo tagaan ka man kayo sa mga suki mo bla, kaya kay good care ka man. Amo na ikaw, ang imo nga 20, daw may mo 30. Na, di ba mo na padlagan mo 90. Yung body sir, dito rin yung huli. Okay. Sige. So, para ba ang bili na mo ni gabilin din kami kay na para gina pa ni manay na. Kung tayo sundo yan na malangalang kami sa pizza dosis sa tayo no, nga pizza size. Tapos kami mga membro, sa Christmas party man kami, gamot-amot man kami. Pwede ka tapos ni Christmas party. O kaluyan po, kasi parang Gani man no. Sige, pero Sir John, speaking of sa imo nga mga stocks dire, pero mga pila dire ang ari sa imo subong? ang sa subong amo na ni nagwa, amo na ni sumunod lisod. Way naman ko stock iban. Amo lang lagi ditanan. Way ka naman natago pa. Way na. Alis na display na. Reserva na lang. Okay, sige. Oh, pero Sir Jun, no, speaking of sa mga stocks mo dire, mapadulog kita sa mga presyohan na sa mo mga palukok. Pero Sir Jun, ano kini ang mabakal di raving ng mga firecrackers and fireworks mo dire, Sir Jun? Halos tanan daw pag-abot sa highlight, daw mabakal man tanan. For example, di karon mga pasirit ang bata. Oo, may-ari man kami di. Ang amon di, may mga label man yung amon nga mga kwan, at sa Santos, may mga label man di amo malang yung amon. Pasar man itanan. Okay. So, hindi man yung magkuha to, kundi niya pasado sa pastorya kasi, nakuha naman na nila to. Ang tanan diri sir, may content ining 0.2 grams sa pulbuta. Ano ni siya sir? Candle bomb. Candle bomb. Okay. Bomberlin. Candle bomb, no? Pilang puto sini sir?
120. 120 Oh, mga 10 pieces. pwede, 10 pieces. Daw 12 ba ito pa, tagsin, May kayo pa? 20 di man, Okay. Bali, 120 pesos. Si Bobo rin iyagid nga, ano rin, iyagid nga presyo bala. Pulo, ini ka pieces ang candle bomb, no? Ang candle And bomb then- nga na ba mo, Franz? Do kamara na siyang gamay, no? Ano naman? Bobo rin. Ang candle bomb bala? Do kamara nga gamay? Ay, why na kamara subong mo? Bobo rin. Ang candle bomb bala? Oo. Do kamara na siya nga gamay, di ba? Yes, correct, Kay why correct, no? why na kamara subong? So far, dito, ay kita rin may nakita nga kamara, no? Oo. Candle bomb lang gini siya Bumberling. Do, medyo nubo ni siya sa kabara. Yung kamara, do may pila lang ka-inches siguro Bumberling o kung centimeters ang pabansi bala sa kalabaon niya o sa kataason. Kaya nga candle bomb niya dito medyo lipot sa bala, no? Do kandila lang gid siya. Yes, mga pro galing iyang circumference bala. Ang iyang Oo. diameter sa lawas, medyo madako, no? Kami harap kita Bumberling ang Ang pasirit yatag pila ba mo, Franz? ang pasiret niya, sir, pila? Ari pa siya, no? Correct? Wait. Pasiret, no? Mapila ni kapisi, sir? Pulo man? Pulo, Pila-pila? Kala po 35. 35 pesos. 35. Bumberling naman na dumadumduman nato na muli nga mga size sa pasiret. So mo gini sila ang babakal sa mga kabataan bala. Oo. Kag malawig niya kabuhi Bumberling sa sindihan mo, no? Mas malawig kawig kita ya. Oo. Kag sa pati do medyo masanag, no? So for 35 pesos man ka Bumberling na pulo ka bilog ang unod. Sa isa ni ka pasiret. May iba ka pagini sir nga size sa pasiret. Ari pagid Bumberling may mas malaba pagid gali, no? 5 colors. Oh, niya. 5 colors. Sige. Bumberling 5 Pila colors. Pilang putos ini sir? 150. 150 pesos. 150. Ilang unod? Pulo? Pulo man. Pulo man. Pero mas labalaba siya Bumberling sa una to na nga gipakita bala, no? Oo. Nga sa 35 pesos ang iyang putos sa resubong 150 pesos, no? May 5 colors ini nga Bumberling. Amo ni siya ang ginatawag nga special nga luces. Okay. Special luces ni Bumberling, no? Pulo ka bilog ang unod sini. So, ari pa gid may masya pa gid, no? Parehas sila kalaba, no? Pero mas mahal-mahal niya, sir, no? Amo lang sa presyo. 50 man. Pero galing siya, ano ni siya kinalain niya, sir, sang Magwa balay yan ang iya lang nga siga, gabi, Hiller Victory Light. Okay. Ano siya ang ginatawag na Victory Light? Victory Light. Okay. So may... Victory? Sa Bumberling. Victory Light ang tawag sini, no? Tagpila? So same man siya sang luces. Same lang din sila sang luces. Man to kayo na kapag walang naton man napakita. 150 pesos man Bumberling. But, alain lang niya galing niya niyang estilo man sa pagwasang kalayo. Bala, no? Kung masindihan siya. Ito nag-vini siya kung ano naman mismo sa kay Sir June Bumberling. Ang kwitis siya ba mo, Franz? May kwites ka di, sir? Kwites rin. Okay. Kaya oo. Ang nahumalang nabutang na sa... Bira. Ano na ganing tawag na? Bilaho, Santobo. Bilaw. Kwites. Ang iyanit lang Bilaho. Bilaho, no? Oo. Bilaho, ginagamit nila da. Pero ang ginamit nila ni Sir June, yan Kawayan. ang lubi, sir, no? Yan ang lubi. Buri. Buri. Para mas dako. Yes, correct po. Balik kayo na dumduman na ito niya. So, nalibang ido iya kapugon bala. Do iya katubo na, no? Nga Bilaho. halo ang sa tunga bala, sir. O, sisubugin po balik. Yan ni kaburiya. Tagpila Ang na ginabutang yan. din nila nga stick. So, pila ni kabilog, sir? Pulo man? Pila man yung bugkos? 150 na na. 150 pesos. Kwites Bumberling, no? So, 150 pesos. 150 ang pulo. Yes, correct. Hindi pwede ka bakal 5 lang? Pwede ka, for example, sir, ito ng mga buyers, dito ginakapos na sa budget, pwede sila kabakal taglipa? Oo. Di ba kabilog? Kabilog. Okay. Oo, dito yung man ko. Ito niya, harap ang ibang natigado na. Ang wala yabi stick. Bulyo man, binato, 50 kabilog. May mga okasyon sila birthday. Sabi mo, mo, no? Sige, sir, John, salamat din. Ang wala niya, sir, na ang harap pa sa plastic bala, naputos pa. Amo ni sa sir, oh? Wala Amo stick. ni. Yes, oo. Nangari Bumberling, naputos, pilang putos, sir, kaya kadamo gitin eh. 50 kami, 50 pesos, 50 pesos. 50 pesos, 50 pieces, pero pila ni? 25. Doon way bilao, pag 12 ang bilog. 12 ang kilo.
May balik ka gasto ng bilaw. So, medyo mahal-mahal siya kay Damo. Magaling, no? Tulog na ako ni siya. Oo. Ang PCC ni, tag 20 peso. O tuya, tag 15 peso, tuya. Ito may bilaw na gasto na Okay. kimo. Okay. Oo. Ari po, Berlin, no? So, mga dagan siya, mga pilagi nito exact, no? Mag, kung 50 ka biya, 50 pesos ni ano do. 50 pesos, matag 12, Mga, 300. oh, yeah. Oo. Okay, po, Berlin. Di magnubo sa 300, no? Duga sa Ang- kamera mo, Mambo Andrew. Yes, po, Berlin. Okay. So, medyo mahal-mahal siya, gali kung wala sa isang, bilaw, bla po, Berlin. Mas mahal? Mas mahal ya, no? Kaya pero mas mamahal pag siya Berlin kay may bilao bala. Kaya Oo, hindi. McKinsey na. Yes, McKinsey na siya. Pero galing niya ti madamo ni siya Berlin ang unos sang wala pa bala na human nga kwites. Oh, Okay, because kadamo siya but per piece ni 12 pesos. So may bilao na Berlin into 15 pesos 15. ng bilog. wala da Judas belt? may Katay. may ni Judas ka di sir. Ari, Okay, may aras. Tagpila. Pila ni sir? namo na nga kuan, 3,500. 3,700. Pila na kabilog? round, sir? Ari, 5,000 round? Oo, 5,000 ring Berlin. Kamagan, ang 5,000 kabilog nga triangulo na? Yes, ang sa Judas Belt na siya Berlin, no? Oo. Oo. Bali, madagan siya, sir, 3,000 pesos. oo. Nagmahal siya. Anong pinakagamay da? May mas nubo ka pa da, sir? Meron May 3,000. Ang pinaka-dako, 5,000. Ang pinaka-nubo, 3,000. Tapos, sir, mayari, pag ito din nga nakita nga gamay nga 40,000 tagin Berlin. Aha. 40,000. Amo ni siya, sir, ang unod. Nautod lang ni siya galing. Walo ni kabilog. Bali, all in all, mga 40,000. Oo, nasugpon ko siya. Wow, supon-supon, kilibong Berlin. Pila niya, sir? Gagbay, abi tayo mo. Oo. Maligyan na mo ni 520. 520. 520. Pero galing kagmay. O gagbay sa programo. Tamo, kaglawit Ano niya. siya bakal? Tatay niya ng Pagkabataan mo. Ito, no? Sa Balibong Berlin, 40,000 ring. Okay, pila lang malugad, ya. may sila 520? 520 pesos po Berlin. Okay. So, muli sila gali, no? Tapos may special fountain. Tugit sila Balibong Berlin. Si Sir June Dre, no? Speaking naman niya sa mga kung gusto mo lang niya mag-tanang-tanaw sa fountain po Berlin. May man sa special, no? Oo. Pero ang special fountain, sir, pila niya? 120. 120 pesos po Mhm. Berlin. Ang muli Pila na no? ka-seconds? Mapila ni siya ka segundo, sir? Hindi pa tapos. Okay. Sige, balikan nato na si Bombo Franz Sandro Burgos and si Sir Rajun Marcatan, ang presidente sa Talisay Firecracker Vendors Association. Po Berlin? Pila ka Okay. seconds kuno tong special Saka seconds, sir? fountain? 120 second. Wow. Bali mga 2 minutes. O, 2 minutes. Okay, mga 2 minutes sa Berlin. So- Sige, manigali, no? Sa special fountain, sir, no? Mga 2 minutes. Okay. Mamo Andrew. Yes, Berlin. Okay. Sorry na, medyo natin signal, no? Medyo nag-fluctuate Berlin. Pero, Sir John, ano to gani? Sa 60 seconds niya? Ari 90 second. 90 seconds. 90 second. Pila na iya? Ari 20 second. Pila niya, sir? Parehas sa presyo ta 150. 9 peso. Oo. 90 peso everyone. Mm. 100 pesos everyone. 1 peso per second. Yes, correct, Berlin. Correct. Okay. Sige. Per Come on. segundo, sa ginikalipong Berlin, ang isip sila, no? Oo. Dugay mo, wili ka matante dugay. Pero pinalagay lang po, Berlin, may kinhatag din sa atin si Sir John sa gamay. Ipa-close up lang nato, no? Kaya medyo magamay-gamay siya nga sahi. Happiness. 120 seconds si Berlin nga crackling assault ng tawag. Kasi rate lang niya siya, sir, no? The same as siya sa fountain Berlin. Pero American ako, pero niya kalawigon, 120 seconds. Okay. Makita Ay, niyo natin. kagamay, gali. Yes, correct. May gamay sa Berlin. Kaya nasulod siya sa box. Nasulod Okay. siya sa box, no? Ano na yan? Sanag. Happiness? Ano? Yes. Correct, Happiness. Berlin, happiness ng tawag. 120 seconds for 2 minutes. Sa muli ka dako, no? Pero lain na siya sa special fountain, di ba?
Yes, Bomberly, no? Ang special fountain to, dito mga 120 seconds man, madagan na siya mga 2 minutes, pero perbihon din siya Bomberly, 4 minutes siya to. Gamay na siya, pero for 2 minutes, at siya maubos. Ilang bilog siya, sir? 90 peso. 90 pesos, Bomberly. So, 90 seconds man. Yes, same. No 120 seconds man. Aha. Magaling na sulod sila sa box ba lang? May box na siya magaling Bomberly. Mga pila ning unod sa isa ka boxer? Anom. Okay. May nakalain-lain siya actually Bomberly nga sizes. The same lang sila gali, no? Area for 90 seconds niya Bomberly na ginakapitan natin subong. Pero may 120 man. For 90 seconds lang siya galing. Okay. Area Bomberly ng box ng happiness kay na sobrang ginakapitan natin. Nasulod siya sa box, no? Nga for 120 pesos na siya nga may 6 pieces. Pero ang bilog sila Bomberly 90 pesos. No? Di mga 540 pesos itong isip po natin, sir. Pero pwede ka man niya kabakal, isa lang. Pwede ka kabakal, isa, sir. Pwede. Okay. Magabi nilog, mas nagili Bomberly na. Oo. Gadi po natin ito kabakal din. Tingin ba na, bidara ba mo, Andrew, inang kalingawan man lang bala? Yes. At iba niya naman lang nagpalupok. So at least sila uman na nila, 29, 30, and then 31, mamo na gining pinakamabakal. Sige, mensahe abi finally ni Sir June Mark. Sir June, mensahe mo na lang na sa tanan din ng mga customers kag sa mga gusto man din magpalupok o kung magpatigayan din sa mga pyrotechnic devices, sir. Napanawagan ko balo tanan. Sa inyo na kon makaagi ka mo dili na lang ka mo bakala. Pwede lubo-lubo di presyo ngamon. Kasi sa mga pumuluyo na lang, sir, no? Kasi sa mga pumuluyo na tumandok na taga diri. Bukod man sa akon ng mga libro. Sabay pa nga sa subong na patian nyo man. Nga rin sa Bombo Radio. Pag subungan sa mga kaupon ko na kulod lang o higin sa Silay, na Victorias, nangagala na sa inyo. Lalabayan, ginabi sila ba mo, France mo? Bomberly? Lalabayan, gid bala? Magpa-north ka. So, pwede gid na maka-drop. Sige, thank you, gid. Ba mo, Andrew? And si Sir Bebot, niguro, no? John Mark Bebot? John Mark, also known as Bebot Tan, Bomberly. Bebot. Sige. Thank you, good Sir Bebot. Merry Christmas na sa inyo, sir. Yes. Sige. Bomberly, no? So, si Sir John Mark Tan, no? Sa presidente sa Talisay Firecrackers Association, Bomberly. Okay. Thank you, Gid. Demo France. Yes, Bomberly. Kag-live diri sa syudad sa Talisay. Ini si Bobo France ng Burgos. Pasalan sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Direkta dara sa may Mabini Highway sa may syudad sang Talisay kaya tidarang pwesto sang mga nagabaligya mga miyembro sang Talisay Firecracker Vendors Association. Balikan nato na sa pagbabalikan sa bombohanay big time si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Sa
Tano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Pan
Nanalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Ag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man. It is everyone's most favorite season once again. This season, give the gift of protection to your loved ones and get vaccinated. Merry Christmas and God bless us all. Avance, Negrense. Kaya sa idalom sang Executive Order No. 28 na ginapagwa ni Presidente Rodrigo Duterte, prohibited ang Watusi, Piccolo, Pop-Pop, 5-Star, Pla-Pla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, Goodbye Bading. May mga mo pa na yung mga pangalan ng isang una, no? Di na kita. Large size ang Judas Belt. Goodbye Philippines. Goodbye De Lima. May mga Bin Laden. Hello Colombia. Mother Rockets. Goodbye Napoles. Kokinkan. Super Yolanda. Pillbox. Mother Rockets. Kag iban pa. So, prohibited na ini. However, kung sa mga nagalulusot sa mga tiyangge-tiyangge lang bala, so sa mga ginikanan na isupervise sa tagadasang maayo ang mga kabataan para nga hindi man sila diri mabutang sa peligro. Yan sa piyakalinya PRO6 spokesperson na Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapad mo si Bombo Erlin mayong aga. Merry Christmas Lieutenant Colonel Solis, sir. Bombo Early na mayong aga and Merry Christmas sa imo and mayong aga and Merry Christmas sa imo mga tagpalamati especially dira sa probinsya sang Negros kag
Bacolod City. Kaya sa Halin- manabutan sang imong waragwagan. Halin sa nga ginalunsyaran ninyo sir ning Oplan Ligtas sa Kapaskuhan, de mga nagalupok-lupok na kon na kaisa. Kumusta monitoring sir sa bilog nga Western Visayas? May mga firecracker related injuries sa kita nga na-record? Bombo early na sa bilog nga pagselebrar naton sa Christmas, nagpasalamat kita nga kay ara lang sang isa ka insidente no related sa firecracker which natabo ini sa probinsya sang Capiz. So sa bilog ng Western Visayas, since nga umpisa kita sa simbang gabi no, December 16 and hasta subong adlaw naka-record lamang kita sang isa ka firecracker related incident. Ma-recall mo sir, paano ni siya napilasan ang sa Capiz? Napilasan din siya no tungod sa pagpalupok ya pero very minor man lang ang iyang pilas nga naagom. So that is good news. 0 kaya po na kami sir, Bacolod and then Negros Occidental. Wala sang kita na record dira sa Bacolod kag Negros Occidental no. Pero kung tani ang aim gid nato na mas manami kita ni nga kung 0 incident kita pero hindi malikawan amo sila nga naka-record kita sa isa ka insidente. How about mga stray bullets sir? Pag-abot sa stray bullet and illegal discharge of firearm, wala kita sa may na-record no sa bilog ng Western Visayas. Magluwas na to nagligad sa Maya Cadiz, pero why pa to ya sir December mo? Atong natabo sa Cadiz, so hindi natin to siya ma-consider dahil ang aton nga sa aton nga accounting is starting December 16 no. Kung di ako malipat natabo tong dira sa Cadiz is December 5. Aha. May pila ni ka mga kaso nga tubangon ni mga nag-discharge illegally as ang armas lutangan nila, especially kung matumod gid bala sir no, ikaw gid nagpalupok. Mas maayo gid no. Kung may ibaluan naton o nakita naton yung isa ka individual nagpalupok or illegal discharge sa iyang firearm, mas maayo gid nga ma-report sa aton kapulisan para madakopin ni siya kag matagaan sang leksyon kag mapailan sang kaso. Wala ka mo sir sang pagbutang sang tape no sa punta sang kanyon sang armas sang mga police officers. Sa aton nga mga police officers, sa subong wala pa kita sang directive nga na-receive nga i-tape ang firearms sa aton mga kapulisan. As experience din naton sa mga previous year, wala man ginabutangan sang tape ang armas sa aton mga kapulisan pero we would like to inform yung general public nga naipaluan naman naton kag disiplinado man ang aton mga kapulisan pag-abot sa pag handle sang ilang service firearm. And if in case nga mag-attempt sila no or mag-imo sila sa pagpalupok sang ilang firearms nga hindi sa tamang lugar kag sa tamang tinion, magapangatubang sang administrative case ang aton mga kapulisan. Aha. Kay ginalauban nato na diri sir like 29, 30 and 31st agad adiri ginang sinambunot sang linopok mo. Anong last minute reminder nimo sir sa mga kauturan naton whole Western Visayas? Okay. Nga na-celebrate na naton ang Christmas ang malinong at matawhay and ang aton objective sa pagsaulog naton sang bagong tuig dapat malinong kag matawhay man no. So naton ang aton mga authority as much as hindi na sila magbakal sang mga palupok para hindi sila madisgrasya or ang any of their relatives. If ibakal nila sang palupok, much better nga ibakal na lang nila ini sa pagkaon. And also man sa mga may mga plano nga magpalupok sa ina firearm sa New Year no. So hindi dapat sila magpalupok kay kasi maka-cause ini sang injury or makapatay pa sang pila ka mga individual. So magatugay ni sang kalitan. So as much possible ang mga gun holders naton dapat responsable gid sila sa pag-uyat sa nila firearm. And of course, ang aton ning handom sang malitong pataway nga pagsaulog sa New Year, hindi naton inimatin kung wala sang kooperasyon sa aton mga kauturan. Okay. Thank you gid sa time manimo diri sa Bamaraja Bacolod Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, good luck sa inyong trabaho. Mayong aga. Thank you, Bombo Erlin. Merry Christmas and advance Happy New Year sa imo kag sa imo mga tagpalamati. God bless. Madamo nga salamat kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang
ang spokesperson sa Police Regional Office 6. So, waway pagyapon na sang firecracker-related injuries nga na-record dari sa ato na sa maya syudad sang Bacolod kag Subongman sa maya probinsya sang Negros Occidental. Isa pagid lamang sa bilogang Western Visayas kag na-record dito sa maya probinsya sang Capiz. Kapaya pang magpapabili na ini asa na sa katapusan na sa tuiga 2021 wala sa mga parte sa lawas dara labi na sa mga kamumuo ninyo bala ang magabulaga man kanungan sa pagabulaga sa tuig 2021. Gina-acknowledge nato ng tikanamo na gimana sa mga kotoran ng tang aware na gid bala kagatuman na gid ang pagbantay o unlike sa una magatagsa siniya ka bulan na sang Disyembre labi na 31 bombolit sang mga reporters sa way na pauway gid. Kaya kadamo sa mga nagalinabot sa mga ospital nga mga nagkalapilasan. Sa una, gamay pa ko elementary sa mga high school. Way kami TV bombo dito. Permila na toto ka lang sa bombo. Sa mga gabi mo man ang pulaw kaya binantay nato na sa mga report. Suli mo na gani maisip ang numero sa mga nagkalapilasan. Pero tisubong, naglayo na giman ng prioridad. Kag naintindihan na nato na bala sa mga kotoran na tayo, labi na sa mga nag-ilomino, madara sa makaulubog nga ilim nun. O kung nagkakaon na kamandara sa mga mapilit nga mga pagkaon, di pa iway na lang ang pagsindi, padala especially ang triangulo bala. Nang uyat-uyatan mo lang kagasindihan, pulo padayaw ka pa kay asin mo no uyatan ko lang ni, haboy ko lang ni ko na manog galupok na. Kung magapilit na karon sa imong tudlo, dira kag nalukpan ka kundi goodbye ged. 23 minutos na ang nakaligada sa takna ng alas San Juan Saga. Kamusta na ta mga koturanta dira sa maya Southern Negros sila bina sa maya syudad sang Sipalay kaya sa nakasimana ang nakaligad humalin sang naglabay ining si Typhoon Odette. Nagkaresulta just 7 ka mga tawa nagkalamatay and then may pila pa to naglikad ka missing dira sa maya Southern City of Sipalay. Karamo sang mga nagadala dira sang bulig sa mga kotor naton ilabi na sa mga potable water sa Tita Bibing kagyang pamilya nagapadulong man dira sa may Sipalay. Kay nasang kagahon na parang magadulong sang drinking water sa mga kotoranta nga naghangla gyapon sa bulig subong bangod sa ning halit sang bagyo. So, kita nagasaludo gid kag nagapasalamat sa ning mga pribado nga mga individual nga sa ilang personal and private capacity nagatingwa gid nga makatipon sa bulig alin sa ilang mga abyan kag kon sila man ang may salakyan ti ginatipon na lang bala. Kag ginadulong sa mga kotoran nato na dira sa maya Southern Negros iba na diri ti pwede gid ninyo ma-turn over base man gani sa panawagan ni Governor Bong Lacson nga ma-turn over ninyo dira sa Nompak o kon sa Onyo Velasco Gym and then sa mga LGU o kon pwede man sa mga ginasaligan ninyo nga mga grupo nga amo na lang na ang mangin na palaagyan para nga makaabot ang sa mga bulig sa mga kotoran nato na dira sa maya Southern Negros. Ay isa gid rin sa mga ginalaw Manila, syempre ang pagkaon, ang mainom mga tubig, kag panawagan naton sa mga negosyante bala. Sobra-sobra naman na kamo magapasaka sa presyo. Imagine ninyo ang 15 o kon 20 pesos nagligad nga refill sa tubig, ubraon ninyo nga 20. Tani bala makonsensya man kita kag bisan sa kaluoy na lang kay total na bagyuhan man kamo, nabagyuhan man sila, intindihan ay lang tani. Baka gulo ginansya lang kamo dira gamay, hindi nga sobra gid sa 300% inyo ginansya. Ibisan na ipaskwatan na lang sa mga apektado sang sining bagyo kay tuman man ang kabudlay nga ginang-eksperyensya na nila. Hindi nga ngalitan nato nang ining kahigayunan kay masiling ng kamo dira nga ti baklon man na nila gyapon matokos wala na sila gyapon na kay kamahal. Sa piya kalinya Bomolianes Zila Menardo, Bomolianes sa report. Kamin. Bomolian? Bomborlin. Sige. Yes, Bomborlin, no? Sarang-sarang naman sa kasimana sa nga naglabot
no nga bagyong Odette diri sa aton sa may Pilipinas, especially diri sa may Southern Negros sa Bomboarding kung diin no na waswasan dinhi ang dira sa may syudad at San Sipalay. So few days ago Bomboarding sini sa CDRMO assistant si Sir Salvador Mesa the third na hindi tapak makita nga nagayukom ini ang aton nga mga kauturan dira sa may Sipalay City kay tungod sa natabo Bomboarding pero subong no nagaamat-amat na ini sila bangon kag makita na nga nagayukom sa ila ang mga residente dira sa may Sipalay City Bomboarding. So so 6 days nila nga operation Bomboarding ginuntas na ni ang search and rescue kon ang retrieval kaya tungod Bomboarding no nga tanan kon halos dira nga area sa may Sipalay City naubos na nila ka panita ang mga nag-agalamitin. Still Bomboarding ang founded body ag ang na-record nga patay is 17 no ka persona kaga still missing ang anong kabilog Bomboarding. So ang natabo na lang sini na kung may nakitaan dra din sa mga area sa may Sipalay City ang mga pumuluyo o kung na may na panimahuan sila na daw hindi nagitamo, so ma-report na lang dira sila sa natungdan Bomboarding, especially sa CDRMO kung sa local government unit para makatuan na lang nila Bomboarding ang area pag matikyar kaya naghigad no may naka-report na may nagapanimaho. Pero yung kantuan to sa CDRMO, ang nakita nila Bomboarding na lubong na 3 kabilog karbaw sa mga patay na manili Bomboarding. So, sa mga nag-augment mani na personnel sang dito Bomboarding sa mga nag-rescue kag tanan-tanan nga nagabulig, nagapasalamat din ang syudad sa San Sipalay, especially man dira ang mga CDRMO nga Bomboarding sa probinsya diri sa Negros Occidental sa mga private sectors kay tanan nga uniform personnel nga nagabululig gid Bomboarding no nagatag man sini mensahe ang CDRMO assistant no nga mabuligay lang dinhi ang residente dira sa Sipalay City no makaamat-amat lang asa nga makabangon sila Bomboarding kag nagdangat naman sa 16% ini ang natagaan sa relief goods Bomboarding sa TFWDO kagkasubong man sa dapasalamat sila sa may Office of Civil Defense ni kay sa Philippine Coast Guard ang mga Bomboarding nga nagabulig no ako sa din nga balik-balik sini o kung ang nagapinanghakwat gini Bomboarding sang relief goods at sa makalabot dira sa may Chicks area Bomboarding so diin nila sa kupan no sa Kawayan, Hinugaan, Ilog, Candoni, kaga Sipalay, Tabancaran, ang mga Bomboarding. So, subong Bomboarding, no? Amo na da ang sitwasyon, subong sa Sipalay City, although medyo mabudlay-budlay sa Bomboarding, kasi wala pa man to sila kuryente, pero amat-amat lang silang sa pagbabangon na Bomboarding, kaga makita nang nagayuhom ang mga residente dira Bomboarding. Ginapasalamatan man ni naton mga private donors sa balano, Bombolyan. Iban dalin pa diri sa may Bacolod, but wala na nila paminsar ang magasto nila dira sa gatong para lang madulo ang dito sa may Sipalay ang ilang mga donations. Yes, correct na Bomboarding. Kaya sa subong, no, nagabaton pa sila sa gihapon kung may ara mga kabubuton, no, kami mga maayod kabubuton nga mag-donate sa gihapon Bomboarding kasi may mga evacuees pa ining mga totally damaged kaya balang panimalay. So, mga kagapon sa Bomboarding, mga 1,000 plus saka evacuees ang ara sa evacuation center kaya hindi pagit sila makabalik sa ilang mga puluyan Bomboarding. Sige lang. Ang mga Pilipino, resilient man kita. Magkakita man nagyapon sa mga positibo ang mga bagay kag way tagid bala ginadibdib kay mga propiedad makita mapundar man nato na liwat. Sige be matian naton si Sir Salvador. Yes, Bomboarding. Ma'am, ang recovery operation sa subong ma'am, ang aton yapon nga casualty 17 kaga aton nga things 6 gyapon nga operations, recovery operation naton stop na pa siya ma'am kay pila nakadlaw nga wala ta sa may nakuha. Kag ang aton na lang subong may mga pamuluyo kita da nga lapit sa riverbanks kag daw may ma-smell sila lang daw bad smell nga do tao gid mga pag-deploy ta basi kon may masamay makita pa ta so sa ini nga tinion ma'am na ganun ta na sang mga kay pila na ka-base nga maskin ang aton nga mga kinay nga
bulig sa amon di. Wala naman siyang recover nga kadaver. So sir, ang napabalo naman ni sir ang mga pamilya sang may ara sang na-missing pa sir nga amo na ni nga stop na ang operation. Ginistorya sila namon ma'am. Na totally stop ang operation ma'am. Ang operation niya sige. Pero ang aton lang nga pag-search nga pangitaon tagid or recoveron tagid almost done naman tatanan ang halos tanan nga din sa Riverbanks down sa aton di nga shoreline. Ginsuyod na sa aton nga K9 kad subong man sa aton nga search and rescue team naton, sa SART team naton, sa SRR naton, din suyod na tanan ma'am. And wala na siyang may mga kita sa duha ka adlaw. So ang istorya naman ng pamilya nga kung may mga reports kad may mga report sa sa mga lapit sa Riverbanks sa aton nga shoreline nga may nakita or may nasakpan sila or may something bad smell dito nga area, ginakatuan dyan po namon sa tropa nga ginakot-kot at dito sa sigurado ta. So sa nagligad nga adlaw, may naka-report naman sa amon galing kay ti pagkutkot namon do at tatlo ka karabaw to ang ato dito. Mutuling ka pa ni Mao kasapatan gali. Ako sila nga totally gin-stop na ang operation pag search and recover naton. Continue na siya gapon kaso lang hindi na ta mag-search and recover dito sa area na dito. Kinatapos na ang bilog nga 2 days na nga wala tagin sulit-sulit tagid nga wala ta may makita. Sir, sa bahin, sir, sa mga evacuees nga mga residente, sir, kamusta sila, sir? May mga evacuees pa sa evacuation center, sir? As of now, ma'am, sa aton dita, sige ma'am, wala sa aton board di ma'am, sang aton DSWDO. Isang kagapon, kami nga 1,500 kabalan. Oo. So, sir, ang mga partially damaged lang yung ilang nga panimalay, nakabalik naman sila balay? Gamatamat na sila mabalik, ma'am. Gamatamat na balik. Kagang tananta, subong nga mga relief operation, no? Sige na, no? Almost kagapon na to, almost 60% na sa aton nga igo sa aton nga sa mga evacuees naton, kilanlan sa relief na na naton, na labot na naton. 80% na dadadiya na to. Yes. So sir, all in all, sir, ang sitwasyon subong dara sa nga residente kakasubong man sang Sipalay City, sir, kamusta gid sir? Kasubong at siyempre gamat-amat kita bangon, nakita naman sa first few days makita tigid ng isa ka kung gisaan di mo makita ang atong mga residente kag atong evacuees nga maka-smile. Subong matamat na sila matamat na sila recover. And kami there sa aton mo kag sa aton SWDO the plan man nga maghatag sang mental health psychosocial support sa aton nga mga evacuees kag sa atong na kasultihan sa mga pamilya kag atong mismo ang mga missing ta. So sir, lastly sir, may gusto ikaw nga pasalamatan sir sa mga nag-augment dira kag ang mensahe mo man sir sa mga residente sa Sipalay City. Sa aton nga sa aton nga mga nagbulig, no, especially sa aton nga probinsya, sa Office of Civil Defense na Gileon nagbulig di sa amon. At sa aton mga private sectors, no, hindi ko man masaulo ang tanan. Damo bigyan salamat sa inyong bulig there sa Sipalay noon. Kagang kagapon gali no sa especially sa aton nga kamisyon na binalbagan. Automatic no pag tawag ta dito nga ngayo sa bulig maghauling sang aton nga mga food packs dito sa Mamaylan. Wala gid sila gilayon, wala gid sila diyon nagpabaya no. Automatic nagpadala sila sa auto mga pulo o bilog para magbulig sa amon. Madamo gid salamat sa inyo. Sa mga residente no mabuligay kita, magrugyon kita kay pang makabangon di kita de gileyon sa ini nga natabo sa aton. Ay kami dire sa pagbulig sa inyo. Tinuan tagid nga makabalik kita dayon sa aton nga pangabuhi. Okay, Mambo Lian.
Bombo Erlin. Aha. So, amo ato ang pahayag ni Sir Salvador Mesa. Kaluyan na Bombo Erlin, amat-amat lang gid sa pagbangon, especially dira sa may syudad sang Sipalay, Bombo Erlin. Ahay, basi kung layo agad bala or natampukan, ano ning anom nga niman? Kayo away gid sila naglutawa sa subong di ba? Yes, amo gid Bombo Erlin kay kalutak gid no kung tan-awon ta dito ang sitwasyon. Kalabanan gid ni Bombo Erlin ang mga lutak man mala sa nga talamnan sinido nagatipon biskanara gadi sa tunga sa nga dalan kadamol gid sa nga dutak nga nagatalapik sinito may posibilidad nga natampukan man or diin na anod man Bombo Erlin kay ang iba nara man sa coastal area so kon sa suba. No, na-discuss sini ang mga biktima Bombo Erlin. Okay, sige. Thank you gid, Dabamulian. Yes, Bombo Erlin para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo. So, ginauntatan na ang search operation sa kaya tipila na giba na kadlaw nga wala sila sang maya nakita. Pero sa mga pumuluyo, dirakon na may natalupang dana kamo, ang baho na bala or mabaho nga huyo pa sa hangin. Magpakiangot lang sa inyong mga barangay official sa parang mapadulungan and then ma-check ako na bala amo pa ni mga missing mga residente kay anom pa mga ginapangita and just siya teka mga bangkay ang na-recover sa naglain-lain ng mga barangay dira sa may syudad sang Sipalay. 37 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga halin na diri sa Pilipinas lupada kita sa United Arab Emirates sila na sa may Abu Dhabi parang kamustahon kung paano sila magselebrar sang adlaw sang Paskwa. Subonggid December 25th kag makapagiangkot kita sa pila nato ng mga kotoran dito sa may Abu Dhabi. Yari ang aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Eid Milad Majid! Eid Milad Majid! Amoy ni magtamyaw sang Merry Christmas sa Arabic. Ang Arabic amo naman ang official language sang Abu Dhabi sa United Arab Emirates o kon UAE. Diri kita magapanglugayawon mga kabombo subong adlaw Paskwa sa Abu Dhabi. Kag aton hibalon kun bala nagaobserbar kag nagaselebrar man sila sang Paskwa o kun wala. Kun may nagaselebrar gid man diri paano sila magsaulog sang Christmas Day. Sa pagbulig sang aton Bombo International correspondent nga si Dayan Manalo, isa ka overseas Filipino worker kon OFW sa Abu Dhabi sa sulod na karon sang 22 anyos kag tumandok gid sang syudad sang Bago diri sa Negros Occidental. Ang Abu Dhabi isa ini ka mainusuwagon nga syudad bilang capital sang United Arab Emirates ukon ang UAE. Ang UAE isa ka Emirates so kon pungsod sa Western Asia kag katupad sini ang mga kapungsuran sang Oman, Saudi Arabia, Qatar, Iran kag Persian Gulf. Ang Abu Dhabi amo ang second most populous city sang UAE sunod sa Dubai nga amo naman ang largest city sang UAE kag amo naman ang capital sang Emirates of Dubai. Sa latest nga populasyon sang Abu Dhabi nagadangat na sa 1.5 million samtang sa kabugusan sang UAE mayara sila sang populasyon nga nagadangat sa 9.8 million. Diri sa Abu Dhabi makit-an ang mga local kag federal government offices kalakip na ang balay mismo sang United Arab Emirates government kag Supreme Petroleum Council. Diri man ang balay sang presidente sang UAE subong nga si Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Upod na ang ilang Prime Minister kag Vice President nga si Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Sa manggarangon nga syudad sang Abu Dhabi kag sa kabukusan nga pungsod sang UAE nagapanguna nga relihiyon diri amo ang Islam kag nagapangaduha ang Christianity. Sa liwat mga kabombo, Eid Milad Majid! Eid Milad Majid! Merry Christmas! Nagikan sa Abu Dhabi sa UAE.
Okay, sige. Salamat agad sa aton nga mga kauturan ng mga Pilipino. Ay, kasadya man na sa ila, no? Nagasaot-saot na pa para nga magapadala sa aton ng diri nga greetings sa aton nga mga kauturan sa maya syudad sa nga Bacolod kaga sa mga probinsya sa nga Negros Occidental kaga sa nagatutok sa aton sa mga sa Facebook Live kaga sa YouTube account sa nga Bombo Radio Bacolod. Direkta sa Abu Dhabi sa United Arab Emirates, we have Bombo correspondent Dayan Manalo. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga. Merry Christmas! Merry Christmas, Bombo Erlin. Merry Christmas sa tanan niya nagapamati sa Bombo Radio. Halin diri sa Abu Dhabi, UAE. Ano oras subong nga gani dira ma'am? Subong ang oras sa amon di mga alas 5:35 sang kag-ahon. Ahay. Thank you, good mama, sa pagbugtaw. I'm sure medyo pula-pula man kamo kagabi. May Noche Buena man na dira, ma'am? Oo, damo. Diri, mga halo-halo ang mga Pilipino diri sa UAE. So, halos tanan niya mga lugar dira sa Pilipinas may ari gid nga mga Pilipino sa UAE. Oo. So, nag-trilipon ka mo kagabi? Oo, sinadya kami di sa park. Mayo man kay sa this time, gin-allowed kami nga mag Christmas party sa park. Tapos, basta maggamit ka lang sang mask. Pag kung hindi kagakaon, kinanglan, is sok-sok mo ang mask mo. Kung hindi ka mag-istorya, isok-sok mo ang mask mo. When we say park, iya ginasang city, no? Oo. Okay. So, iya city, mayo kay subong open city na ang Abu Dhabi. Basta fully vaccinated lang, ma'am? Or wala man niya pili? Basta fully vaccinated ka. Tapos ang amon, di subong nga PCR, within 96 hours ang allowed. Aha, okay. So, mga pila ka mo nagtililipon? Bali, kasi kay limited lang di ang tao nga mag-tipon-tipon as a maximum polo. Polo lang gid dapat. So, gapang sita gid sila kung sobra ka mo sa polo? Oo, tapos may fine nga daan 3,000 pag mag-over. Bisan damo ka mo, basta magtumpok-tumpok ka mo, polo lang ang maximum, tapos distancing ka mo. May multa, ma'am, magsobra? Oo, dako sa multa is 3,000 pesos. Dirhams. Dirham. So, kung diri sa aton, pila na gani, ma'am? Almost 4,000 pesos. Oho. Dako, galit, hadi pa na niya sa imoy. Asang sa... So, hindi na lang gid mag-violate. Ano ni ululupod ka mo sa trabaho? Or lain-lain? Lain-lain man ang mga upod namon, may ara sa balay, may ara mga maestra, engineer, doktor. Kapag diri ka sa abroad, lalo na di sa UAE, wala di pa sino-sino nga tao, basta gatililipon. Kami nga mga Pilipino, hindi wala kami gapang iban-iban, daw mag-ulutod pa rin tihanay lang kami diri. Oo. So, nagkaon-kaon mo lang ni ma'am or do may mga exchange gift manabi ka mo? Oo, exchange gift. Tapos okay man din mga pagkaon naman. Gakaon kami baboy, gahanda kami baboy sa park. Okay naman kay open city na di ang Abu Dhabi, UAE. Mansigluto lang ni ma'am dasin dala mo yan, do chip in abi ka mo? Oo, tapos pag nag-party kami diri, patlak kami. Okay. So, sa sunod sulod dapat. Kung anong gusto mo dalon, amo lang ng amon. Okay. Pero, din ka gani work, ma'am? Dirig ko sa Abu Dhabi, UAE, sa may balay. Oo. So, sa amo mo kumusta ilaya? Wala, ged? Bali, ang amo ko, okay man sila, kay Indian sila, tapos open-minded sila, Hindu ang reliyon nila, pero celebrate sila ng Christmas. Okay. Depende sa mga amo bisan may ara man niya local nga naga-celebrate man sa Christmas. Bisan bisan Muslim sila
kung ano ginatagaan man nila priority ang ilang mga kasambahay nga para malipay man gahatag man sila. Nagagift man ma'am, no? Gagift sila kung ano man ang ano nila. Kaya pero mostly diri subong sa Abu Dhabi daw okay naman mga amo kay nagahatag sila. Kag ginaano din nila ang mga Christian diri sa especially yung mga Katoliko. Oo. So nagagreet man sila ma'am? Gagreet sila ng Merry Christmas. Amo na di ang ano namin especially sa ako ng amo ko very gidya kay Christmas kung anong occasions ang part sa simbahan, supported sila. Nagaluto man ka mo, ma'am? Sila, amo mo be? Oo. Galuto kami sa, depende naman sa mga amo. Like sa akon open ako kung bisan ano ang lutoon, kung bisan bawal sa ila kasi vegetarian sila. Pero nagaluto ko sa mga meat baboy, okay lang sa ila, na respeto din nila ang ko. Oho. And ginapapahuway ka mo, ma'am? Basta mo na. Christmas Eve, Abi, or subong December 25? Oo. Pag sa akon, ang akon niya nga amo ya, pag 4 days holiday ako. Baliga follow ito sa government rule diri sa akon. Pero ma'am, sa bilog yung city or sa UAE, Abi, holiday man ang December 25? Sa mga Christian lang siya. Christians lang. So, pwedeng hindi sila mag-report sa work? Okay. Sa work nila, ang iban, kay subong di sa amon, ang iban sa third day, wala giman trabaho ang iban. Pag mga company. Pero magsiling abing maglisensya ka nga magwa, kaya may pulo party-party ka mo, gina-allow ka man sa mga amo mo? Oo, allow good, wala problema. Kaya subong holiday ko pa rin sa subong kasi Christmas Eve ang nila. So meaning bisan ara ka sa ilabalay, hindi ka gidya magtrabaho? Hindi ko ginahulat ko lang ang magsanag kay subong sa amon di ka dulong pang mga alas 5, alas 6 dulong pa. Tapos malahat naman ko may another party na naman mag-celebrate ng Christmas party ulit. Damo abi ka mo dira, ma'am, no? Mga organizations nga mga Pinoy? Ay, grabe damo. Di mga daw kami siguro di nga mga Pilipino ang ikaduha nga pinakadamo sa UAE. So ang association ninyo per region ni ma'am or per language? Depende sa, pero kami sa amon niya kung sa amon may nagahalo man para sa amon niya may naga-intra man sa amon niya iban nga lahi. Importante ka kilalahay. Kung namon ga-English kami. Pag kami mga Pilipino man pero gina-translate ang namon sa ila kung anong buot silingon. So nagaupod man sila gali no sa inyo basta ga-join man sila sa amon. Iba na bidira kay iba na country ginalinan nila but Pinoy by heart bala. Oo, correct. Ano ka na kadugay, ma'am, sa ginobrahan mo? Kag isa pang iban nga lahi, di kabalo nagitsubong ka insindi, nagit sila sang Tagalog. Manggot sa mostly di ba Tagalog di ang amon pangamusta man sila, kamusta kabayan ang tawag di sa amon ng mga Pilipino sa ang ibang lahi kabayan. May mga Filipino words naman sila galing nga naibaluan, ma'am, no? Oo, ang mga local na nga iban, straight mag-Tagalog. Oo. Nasanay nagin mo. Ano ka na kadugay, ma'am, sa amo mo subong? Diri sa ila, 7 years na ako sa ila. Pero 22 years ka na dira sa Abu Dhabi. 22 years ako sa Abu Dhabi. From company sa bahay, company sa bahay. Kung hindi ko swertihon sa bagay, ang tanan ko naman na sudad yung mga amos, yung mga swerte ko tanan. Oo, kag mga buot lang gid. Pero kamusang panahon da subong, ma'am, hindi tugnaw? Diri subong, tugnaw di subong sa amon. Kay di gasugod ang
tigtulog daw sa mga December hanggang July, August. Magandang pilang temperature? Kis aga abot man 50. Tugnaw na galit? Kis oo, kis ano man siya ng up and down ng sa gabi matugnaw sa adlaw, grabe ka init. Oo. Pero kung mo ni ma'am, why na yung ulan dira? Wala ulan guom lang siya, pero wala gato pa ang ulan. Okay. Sige, timayo lang managali ka. At least yun ninyo ma-miss bala ang paagi sa pag-celebrate sa Christmas diri sa may Pilipinas. Sa mga mall, may mga Christmas tree man? Oo, mga mall di may mga Christmas tree. Bisan din ka di magkadto, bisan din ka maglibot, may mga decoration ang mga baligaan ding mga mall. Bisan balay, sang mga Arabic, may ara gani sila nga mga Christmas tree, may mga Christmas light sa likod, sa tubang sa likod sa balay nila. Kumusta ya sa balay sang amo mo? Dire kami, may mga decoration kami. Galing kay subong di ko mapapakita sa inyo kay kadulog. Pero may mga Christmas tree kami sa tapos may mga sugahan sa guwa. Oo. Okay, at least sadya lang man. Kag tisubong may video call naman mo. Hindi nyo nagid awan na sining duhidlawan kagid bala sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Basi may tamyawan nagkamamdayan, taga din kagigani sa Bago, ma'am. Ano nga barangay? Sa may barangay Lag-asan, Bago City. Sige, go ahead, sige, ma'am. tamyawan ko lang nanay ko kay birthday sa December 31. Nay, happy birthday. Matawag lang ko sa imo tapos Merry Christmas sa tanan niya taga Negros Occidental. Labi na gid sa akon mga kasimanwa sa Lag-asan, sa Bago City, sa relocation. Ag sa akon nga mga utod, Merry Christmas sa inyo lahat. Okay. Thank you gid Mama Diana sa sininga time manimo diri sa amon sa Bamboo Radio Bacolod. Halong kamo dira, ma'am. Enjoy and Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, madam mga salamat kaya Bombo correspondent Diana Manalo direkta sa Mayo City of Abu Dhabi sa United Arab Emirates. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, sa liwata sa aton mga kotorada diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, bilog ng Western Visayas, kaga sa bilog ng Pilipinas. Sa bilog ng kalibutan, sa din ka man subong nga nagatutok sa liwata ito na pagkapanamyaw sang malipayon nga Pasko. Merry, Merry, Merry Christmas! Ito na gid lamang kadlaw ang nabili na kaga magasulod na ang tuig 2022. Bantayan na ninyo galing ato sa nga Bombo Year-End Report sa Enero 1 alas sa 8 sang aga. Kagamera sang replay alas sa 7 sa gabi. Kulabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga sa Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa udon. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upda na kita buwas sa Lunes. Upda na kita sa Lunes sa mamana sa gihapon ng oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio